Ang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, La 7:01. Ang oras The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La 7:02. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYAZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayad nga gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag mayong gabi man sa imo, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Pebrero 11, tuig 2021. Easterly sa nagapikto sa eastern nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, makaagom sa kasarangan tubtob magulugal-umo na kalangitan, inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga sang northeast monsoon. Metro Manila, kagiban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya man sa kasarangan nga panahon, los malagi nga pagumguom, inipagupdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan, dala naman niya sang localized thunderstorm. So Negros Occidental, ilikip na syudad sang Bacolod, makaagom man sang kasarangan nga panahon, los malagi nga pagumguom, kag inipagupdan man sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan nga huyop sang hangin nagikan sa namin na nasidlangan or nabugat na nasidlangan, naga-impluwensya sa kabugsan sang probinsya, karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalod. Sir Bry. Bao, daw, tulutaw-hay mo lang gali, sir, no? Yes, Sir Bry. Aha. Kaway atong chimpos bonga. Ate, Kita mo kamay may pa. init-init na magani. Gani, ano do approaching na gid man, sir, sa Kwan, sa summertime, ano? Mabatsagan Yes, na. ga-approach man galing kitimera, kita lang ninyabi, Sir Bry, amo na ako nga medyo gagaago mga atong panahon. Sige, mga kabay pa mapunggan taning mga baha-baha nga ini, punggan taning bulubagyo. Hindi gid mapunggan ang 14 sang Pebrero, no? Amo ning Kung nadumduman mo, Sir Bry, nag-istorya kita sang manligad to sa Pebrero 14, man to dito patos piaksina namon. Tublang siling ko nga may ginteleskopyo ko to. Oo, dumduman ko na. O dumduman mo to.
Ti isbong hindi nagtaka-teleskopyo, kaya rin natin. Nagbalik na ka mo dagali sa normal, sa original niya? Hindi, wala. Hindi, nakabito ka teleskopyo ganyan. Kami di sa command center pa eh. Ara ka mo da. Wala pa ito na kayo eh. Matapos ito, masaylo mo kami At ito. hindi man niya, sir, may mantiga doubt kung magteleskopyo ka, kaya ang radar, ara na sa inyo, pag-asa ka mo, iya mo. Normal na magteleskopyo sa inyo. Galing kay Porte. Inilabay mo lang aton to. Labay. Halong-halong ka mo da, kay basi magteleskopyohan naman ka mo. Basi masilat naman bang lebobla. Oy, subong dancer diri sa Bacolod, daw gina-require gid ang backtrack sa mga lodging house kag mga pension houses mo. Gani man. Gani. Subongan ni sa Facebook daw kadamo na gid sa mga free rooms pero sa mga katubuhan na pangbutang nila daw, ka mga tunto gid no. Why ko backtrack to mo? Libre to ya. Sir, salamat gid. Sir Bryce, salamat man kag mayong gabi mo. Yes, sir. Sa balita, sa aksyon. 1 year na matuod do nga nanugid si Sir Dave sa aton last year man daw sining tulo teleskopyo na jackpotan Action Oliver sa may panaad to mo. Oo, na teleskopyohan nila nga may nagaungad-ungad is panaad ya. Manog Pebrero 14 gid ato bausus ko. Last 5 makaksyon sa aton sining nga pagpangalaga. Action firing line. Sige, dali gid lang ha, importante gini sa tanan ho. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus, o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, la 7:08 na. Subo nga adlaw mga kaaksyon, Webes kita, Pebrero 11 na 2021. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 20 FIFA KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to sa aton sining YouTube kag sumungman ang aton sining Twitter account mga kaaksyon. Action firing line.
But before I forget, gusto talang liwat ipahibalo. Recently, gid lamang ang Aksyon Radyo Bacolod. Gindeklara kita iya nga numero 1 sang panibago nga survey sang Nielsen mga kaksyon. Aksyon Radyo Bacolod number 1. Bukas na nga aton sining text hotline 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, kadto lang abo sa comment section ha. And butangin nyo sining mensahe, pangabay ko lang 2 to 3 liners lang. Kag may connection out, hindi dapat layo sa konteksto sa aton sining ginaistoryahan diri para mas manami ang aton sining pagbasa. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top-doblas nuwaybeng tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Why na sang intro pa. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon, masadyaman iniho, ining natabo yang robbery hold up dito sa syudad sa San Carlos. Kay ang nag-hold up sang isa iya ka kompanya ang ilam lang mismo nga trabahante. Kay suno sining trabahante may kalain sila sang buot sa ila sining nga kompanya. Amo to nga binantayan nila kag hold up na ang isa ka van mga kaaksyon galing kay Dimalas. Ang isa sa tatlo nagkaladakpan. Firing line. Na sa mga kompaniyada nga hindi mayo magtratar sa inyong mga empleyado, labi na gid kung may mga negosyo kamo nga nagagwa diri sa Bacolod. Una yon kamo sa inyo sining nga mga trabahante. Sa iban nga balita mga kaaksyon, amo ning dako nga leksyon no sa mga tawo nga nagasulod sa iban nga puloy-an Action Edmond nga dapat manuktok kagidya kag manawag. Ano tabo sa La Carlota kay nagrikta lang siya sulod. Ti pagkakita sang tagbalay nga may landong nga nagalakat-lakat, landong pa lang na ha. Way balaga buti ispading kag sa putihon kundi damo pila sa ispading. Action Firing Line. Pero hindi na to landong linabo niya ang tawo na gid mismo kay way na nawag. Rikta-rikta lang sulod ti bisan ikaw naman siguro. Diyan magkuragmang ka nga piyong-piyong kada may tawo sumulod iya igo morahon upod ya lang sa trabaho. Action Firing Line. In short, ang taglabo, medyo pala inom kapiguro na. May lang kay Wai na patay na hingagaw. Kag siya malang mismo nagpanawag bulig sa padbalay nila nga buligi ko na kinalabo kung upod ko, habi ko kung sino. Halong gidason na. Sa iban nga balita, mga kaaksyon ba diri sa Bacolod, ang case ni bala ni Angela Montalvo, kung sa nagligad tong na-interview na ton diri ang police station number 8. Nagwa na ginman sila sa investigation nga ginadudahan nila amo iya ang live-in partner nga naga-drive mismo sang auto ni or auto nila sa ginpatigayon ining alleged nga pag-hold up. Tapos may love triangle pa to no nga na-mention. Subong ang nahitabo mga kaaksyon, ginahulat na lang sa police station number 8 nga makatag sang kaugalingon nga affidavit ang iloy ni Angela Montalvo. Agod mapasakaan sang kaso ang live-in partner nga upod Manila during the time sang ginhimo ining nasambit nga krimen. Action Firing Line. Kwerte man iya no? Kung nga kaso abi mapamatud-an sa korte nga ining live-in partner malanggid nga driver kag upod nila set up abing natabo no bisan imo gali asawa o kun bana hindi mo na masaligan sa mga mo nga panahon. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad aring makalulu oy man nga balita sa mga minor de edad ta kay biktima ini sila sa illegal nga droga na pasakaan gid sang kaso or pagasakaan sang kaso sa idalom sa Republic Act 9165 o kanining comprehensive bala nga paghupot sa illegal nga droga, Section 5 pagbaligya, Section 11 paghupot ining duha ka minor de edad nga nagkaladakpan sa drug buy bust operation sang police station number 2. Action Firing Line. Ang mga ginikanan tada paki-check sang inyo nga mga kabataan time to time ay no umakon mo na minor nagabaligya na kag posible nagagamit pa sang illegal nga droga. Action Firing Line. Dire sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ng OCD mas mag-check pagid kag mag-imbestigar sa masami nga pagbaha dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Dugay na ning baha, delikada na ning baha, tagpila na ka daw golden year na ning galing binaha ay di subong check man tagyapon. Kung atong isa mga unang panahon pa nga nagabinaha, di ko nagpananom kamo din kahoy,
kagin padagko nyo ng mga kanal tadi kag kung ano pa kundi may baha. Action firing line. Subong ang baha tadi sa Bacolod, subong kag Negros Occidental, kakulugmat na, subong patamag ulo usisa, aber. Action firing line. Oo, late reaction, delayed reaction, mga kaksyon. Samtang diri sa Bacolod, nagpanagtag sang cellphone ang Office o kon Emergency of Operation Center sang siyam ka mga cellphone siniyo. Labi na gid sa mga public markets. Kay nga magapahamtang sang backtrack o magsulod ka na sa merkado. Action firing line. Te, kabay pa nga matigayon gini kay may mga merkado dadi nga damo lusot-lusot gini ayhan. Dapat sirad ang ibanda nga mga exit point kag mga entrance point da nga inanggulo gagmay para lang gid nga matigayon ang backtrack ang magbakal ka isda sa sulod sa merkado o tanon kag iban pa. Action firing line. Sa Negros Occidental nga balita makaksyon karon dugay-dugay sa aton sini nga pangalagad. Check tanay karon ang balita ho kay acceptance rate sa mga Negrense sa bakuna kontra COVID-19 manubo suno kay Provincial Administrator Diaz, mga kaksyon. Damlag pa man lang damo gid naghambal nga mga Pinoy nga hindi sila magpabakuna mo. Action firing line. That's why hindi kita magbasta-basta kapamakal sang bakuna kay hindi mo ya ma-force ang tao nga magpabakuna. Di magsululubra na karon kay hindi mapuslan ko ni anugon sang kwarta ta. Action firing line. Dibla? Oo, ti dapat i-check naton anay ka maga-survey kita antes kita magbakal sang pila ka doses dira, pila ka milyon dira kay anugon lang gina sang kwarta sang tawo. Action firing line. May isa ka kongresista nga nagduso dito sa kongreso nga kung pwede ang pagbakal sa bakuna sa mga LGUs nato hindi na mag-agi pa sa national DOH, IATF o kung ano-ano pa da nga mga balaklan dira, dapat directly ang LGU magbakal na sa ila personal. Action firing line. Tanawon tagid ni kay base amo naman ning dalan sa korupsyon na naman pila ka adlaw bulo bakuna nga ni. Action firing line. Dire gali sa Bacolod mga kaaksyon, ang aton sining office sang Action Oliver, ang office ng aton sining Department of Public Works and Highways, may bag-o na nga district engineer. Action firing line. Si District Engineer Abraham Villarreal, why not today? Kwa na to, pahalin na today, ginbuslan ni Engineer Jaime Habiliana from 1st Engineering District. Action firing line. Kag sa pag-intindi naton, inayawan ko no si Engineer Habiliana subong ka-plastar sang pila ka mga projects diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ginbayaan nga medyo may dolo diferensya. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, karon dugay-dugay maka-aksyon may ari kita sa mga bisita diri from Barangay Tangob, no? Karon dugay-dugay. Ini balang pagreklamo sang 5 ka mga kagawad sang Barangay Tangob angot sa ginaligar mga halimaw nga mga empleyado sa nasambit nga barangay. Action firing line. Pero ini ayhan may kamatuoran nga reklamo, ano balang sabat sina diri. Pasalamat kita kay nga ginpili gid sa mga opisyalis sa Barangay Tangob labi na gid si OIC Barangay Kapitan Luz Atienza nga diri iya magpa-interview kag sabton ang tanan nga aligasyon sa Action Radio karon dugay-dugay sa Johnny mo, no? Kay kun lang tawon tani ba si personalay may ara ni sang pamulitika diri or luyag lang sining 5 ka mga kagawad nga tukibon man ang matudtuon nga sitwasyon sa Barangay Tangob. Action firing line. Kabalo kang Barangay Tangob subong 3 kabilog kapitana, no? Kay una-una si Kapitan Noli Villarosa ti suspender. Ginbuslan ni Barangay Kapitan Montanio nag-wave man, isa lang kabulan ang niya sining nga pagserbisyo umuntat kay ti na stress man gurong pobre. Ti subong bag-o naman kapitan nila puwerte ning Barangay Tangob, no? Action firing line. Kaling kay ti ang Barangay Tangob mga kaksyon diri sa Bacolod purtik dako kunin mo ni siya itandi sa population niya do isa man ka banwa sa gwa sa Bacolod. Action firing line. Amo na nga kon bisan binarangay lang ni sa Bacolod naga-inigaway man ka pwesto. Action Brian Borden. Action firing line. Dali gid lang kay manglugayawon ko na sa balita sa national dali lang niya ha. Kaya nga aton sa nga COVID-19 cases today naglamat na or nagdangat na sa 543,288 ang pinakabag-o subong kay Milshiti 34. Samtang mga kaaksyon ang nagapabilin nga aktibo 31,478 kag ang naka-recover 500,335
ang patay 11,469. Action firing line. Ang Pfizer mga kaksyon ginalauman nga mag-aabot kun tani sini nga mga sinimana sa Pilipinas oy. Suno diri sa kay Deputy Chief Implementero nga si Vince Dizon, ma-delay na naman ini 117,000 doses ini makaksyon, madilatar ang pag-abot diri sa Pilipinas bangod sa pila ka mga paperworks problem kon basihan dito sa World Health Organization may ara sa mga sa COVAX facility gina-check pa sila matiniyon. Action firing line. Sige, aside sila may mga Sinovac man nga mag-aapot man diri sa Pilipinas, sining nasambit nga bakuna, anganon taniya. Action firing line. Sa iban nga balita, mga kaaksyon, again, goodbye ABS-CBN. Kundi sa nagligad to nga simana, report ko sa inyo, si Deputy House Speaker Vilma Santos Ricto nag-file sang bill nga 8291 or 98 rather nga nagahangyo nga ibalik ang prangkisa sang ABS-CBN kag hatagan naman liwat sang 25 nga katuig nga term kuntani. Ay, napurnada mga kaaksyon kayho palayag dire iya ni House Speaker Lord Alan Velasco, hindi na nila matalakay ini. Action firing line. Goodbye ABS-CBN. No? So no, padre kay Velasco, matalakay iniliwat Action Oliver ang nasambit iya nga prangkisa sang ABS-CBN sa ika-19th Congress na, meaning pagkatapos sang eleksyon presidential 2022 ay sos kaluluoy man. Action firing line. Kaluluoy kiti manog eleksyon pa na panamandaan sa 2022 ting ginasaligan man sang ABS-CBN ting mga mga commercials gikan sa mga politiko man tidlagko na dang income minilyon ti subong indi gid ka income. Action firing line. Tiho, ampal ni Velasco mo siya hulaton tanalang ang next iyang grupo sang kongreso after 2022 nga presidential elections. Anong rason ni Velasco diri? Sunong sa iya, mas priority measure subong ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga pangako ya sa Pinoy nga way pamatapos kag subong man bayanihan 3 amo ni subong labi na isang pandemya kag ang mga economic bills mga kaaksyon way tsansa ang ABS-CBN kay hindi na nila pagtandugon pa. Action firing line. Ahay ti pila gid bi sa pagtaga ang ganit time da ang kwan ang mga hindi magin mapuslan kung kaysa nga mga layida subong ang ABS-CBN do hindi gid ini ambot lang kon pro hulat-hulaton tani. Action firing line. Sa iban nga balita sa national, are ka kaladlawan gini mo, sa nagligad ni diri sa Bacolod, gin question ko na ni mo. Nagin question ko na ni, sa isa ka nagdakop Action Oliver, sa isa ka driver, dakpo nila nga wala nagagamit sa face mask, dakpo nila, kag ikarga nila sa ila sining citation ticket dira, nga reckless driving. Action firing line. May dito sa national, nag-alma, no? Kay ginpatuman isa naligad nga adlaw. Ginmando ini nga dapat tumanon gid, no? Dapat tumanon gid, no, ang ginatawag nga pagsuksok sang face mask sa mga driver kay kun hindi dakpon sila kag ang ila sining violation reckless driving. Action firing line. May isa ka kongresista, si House Committee on Transportation nga mo si Muntinlupa representative nga si Rofi Biazon. Nag-question siya paano mag-reckless driving ano face mask ma? Action firing line. So inihulaton tanong sabat. Ang sabat diri sang LTO Assistant Secretary nga si Edgar Galbater mga kaksyon. Sunod sa iya, sa reckless driving na kay ginbutang mo sa alanganin ang mga pasahero mo. Tinong connection ng reckless driving iya inang lisi-lisi nga pag-drive. Anong labot sang ginapus nga iya sang driver man halin sa iya nga ilong kag baba da? Action firing line. Tiyang baldri ni Biazon, siya mangin dalan pa na sang kutong pila ka adlaw kun hindi tana pag-untaton. Action firing line. Husto gid daw ka mga tayog-tayog blahaw kung ano na lang madumduman nila. Kabalo ka Action Oliver kabalo ka nga ang imo tani nga helmet na tuyo naman tani na ngay parehistro. Action firing line. Way ka ng idea. Pawasan ko na pero ang helmet kung tani ginduso naman na sang DOTR mo or isa ka kongresista nagduso sa Congress nga ang helmet agud ma-avoid ang riding in tandem dali madakpan pating helmet iparehistro mo sa LTO. Action firing line.
Ti may ICC naman ina. Ti karon kundi ginulan sa pakamalaot ay ni nga kongresista. Kahapon niya na naginhambal. Subong ginbawi niya, hindi na lang gali. Okay na lang. Action firing line. Sige, palagpatanay lang mo da kung ano lang madumduman niya. Action firing line. Pero aring pinakamaayo nga balita, subong nga gabi ho. Aring pinakamaayo, sigurado kung mapalakpak ning tanan pati dulunggan nila to. Action firing line. Kay ginpalayag ni Attorney Harry Roque Action Oliver nga gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipaiway na ang pagpatuman sang child care seat law. Matapos pa ka malauton sa publiko. Action firing line. Ano pa gid ang isa diri nga ipaiway? Ari pa gid ang ginatawag nga Motor Vehicle Inspection System ato blang MVIS. Pun pwede ipaiway man. Kung hindi man nang hindi dapat mangin isa ka mandatory ini. Dumayo man nga balita no. Action firing line. Ti hulat-hulaton taning rason diri ni Roque kay palayag ni Duterte bangod sa pandemic subong nga isyu nga daw ka sa kapigado pagid. Action firing line. Ang lain lang kinatabo sini kundi may mga kumpanya na to Action Oliver sa Manila nga nagpatindog sa company nila. Sining inspection sa mga salakyan bla. Kundi 1,800 to ang sukot, mag-agi kada. Subong, may naghambal nga himuon na lang 600. Mo nagpinangakig ang mga kampanya sa milyon ang invest na mo diri manukot lang may 600 kada isa. Action firing line. Di sila subong amo na hindi na mag-insindihanay sila Action Oliver. Di gabay kabay pa nga matulog na lang ni. Action firing line. Kaya nga, ginatiruntuhan nyo ang mga operators, ang mga tagiya sa salakyan, nga hindi naman ni importante. Action firing line. Na sila mismo, hindi mag-insindihan na, sometimes guro, kinanglan na tuntunan, gino. Antes na ito na ipatuman, isa sa ehemplo, suliton kung barrier sa motorsiklo. Action firing line. Amo to, isagid ka mga bagay nga daway gito ka pulos-pulos, no? Action Brian Borden. Action firing line. Sige, last 7:26 Action Radio, Philippine Standard Time. Now, diri kita sa aton sini nga bisita sa mga gabi. Oy, karon gali ha, balikan ko to si Gerald Lichon, no? Kay kadamo gyapon nagapinanawag sa akon di Action El Rey, nga ang hambal to ni Gerald Lichon sa pagsabat niya diri kay news diri kahapon nga adlaw nga puro gid binutig. Action firing line. Manag-ila na kuno ibalik Action Oliver ang mga bayad to sa mga nahintuan nila. May paaman pang isa ka litsyon. Bao portigid kabutigon klase tawo ni si Richard, si Gerald sa. Action firing line. Ding kada imo nga balikan mo tong naintuan mo sang 5,000 abi nga gindown nila tapos paamanan mo pagid isa ka litsyon kay kuno para pa sa burno na lang kay why sila ka serve. Ay, sus ko, hindi. Yung mga tao ngayon, daway gid kamo gahunaway kamo gani ka serve to kay na problema kamo sang inyo nga mga litsyon tapos subong mapaaman pa kamo. Action firing line. Why man kamo litsunan sa bakulod gid ga order lang kamo da sa may taytay ho. Ginautang nyo pa. Tapos mapasalig na naman kamo pagtarong kamo gani. Action firing line. Grabe na nga pag-abuso nyo sa mga tao. Tapos mambal pa nga ipang-uli kuno ang mga kwarta sa amo ni na. Subong adlaw kabaton ko tawag 4 ka mga complainant to. Bisan isa wala sila may ginatagan subong. Action firing line. Sinong butigon di sinong tunto di lechon lang niyaton pero kadamo sa ginhalitan nyo. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 28 na Action Radio Philippine Standard Time. Abi ko naglingling sa akon si Gerald Lechon na. Pwede na sila kasulod Action Edmonda. Pasudlon ta na sila. Sa sining nga gabi mga ka-aksyon, Ari sadya man nga mga balita, mga ka-aksyon mo diri sa syudad sa Bacolod, pero pamati kamo na bisan outside Bacolod. Kay nga aman, istorya binaranggay ini. Kagang istorya binaranggay nga ini, may koneksyon sa kuntulokon tagid mga hukos-fukos nga katabo sa barangay. Kay kahapon nga adlaw, may ara sang nagpapriskon. Nga 5 ka mga barangay kagawad, gikan dira sa barangay Tangob. Ining barangay Tangob. Frankly speaking, mga ka-aksyon, amuning barangay di sa Bacolod nga pinaka-kontrobersyal gid iya. Lugar ni Action Oliver. Pero hindi ni siya butante da. Kung droga ang paghahambalan, ang kontrobersyal diri nga lugar sa Bacolod, ang barangay 2 kag barangay Banago. Kung controversial naman kag allegedly mga korupsyon kag iban ka mga hindi manami nga mga kahimuan sa barangay Tangob na naman.
Kahapon mga kaaksyon, may ara sang 5 ka mga kagawad nga nagpapriskon. Ini mga tagreklamo, amo sanday kagawad Katrina Juan Sunata, Sally Caniada, Dindo Amadillo, Eduardo Lavadia, kag Jose Montaño. Asuliton ko lang sa inyo mga kaaksyon, ang orihinal nga kapitan sang Barangay Tangob, nga ginbuto gidya sang tawo, si Barangay Kapitan Noli Villarosa. O galing na suspender ini siya sa sulod sang 6 ka bulan, mabalik ni siya Guraction Oliver, lapit na lang o Marso 22, bala mo, mabalik na siya, ginsuspender ini siya sang 6 ka bulan, bangod sining social amelioration program ni Bla, nga may mga ginaligar, may mga violation dito, nga nahimo siya, kag ang nagdulot pagidto sa iya, ato blang nagpanagtag sang sa pagkatapos may ara ya si Kapitan Villarosa sang box sa gwa ya sang gymnasium kag nagapangayo abuloy sa mga nakabaton sapto kay may patay. Tigin reklamo ato sa CIDG. So ginsuspender gid siya mga kaaksyon. Now, ang nagbulos kay Barangay Kapitan Villarosa amo si Barangay number 1 kagawad nga si Montaño, a former kapitan man, sang nasambit iya nga idugidul ta ko may kamera ta mamonhan. Okay na siya, ha? Montaño. Pero nag-serve si Montaño sang mga isa lang guro ka bulan or masubra. Ginkwan niya na stress siguro nakapoy siya or kita ya guro ba si problema pagid ni or ano nga sitwasyon or kapoy siya abi may edad sa kapitan mo no. So nag-resign si kapitan. So wala mahimo si Barangay Kagawad number 2 nga si Barangay Kagawad Luz Atienza, ti siya nagsalo subong sang poder bilang officer in charge or acting kapitan sang Barangay Tangob. Now, sa nagapungkaw na si Atienza mga kaaksyon, ining 5 ka mga barangay kagawads, may ara sila gali sang agenda. Ang agenda nga nakita nila nga may ara sang ginaligar base may ara sa mga GOs nga nagabaton sang sweldo or honoraria gikan sa barangay nga wala nang iba nagatrabaho abi. Kagang pinaka ginalantaw nila diri ining isa nga napatay sa nagligan nga 2019, no? I-direct ko na lang ni plastar para karon sabat na lang ni sila, no? Kay karon ko magsaysay pagid sa piak karon di madugay ta sini, no? May ara sang isa ka miyembro sang lupon sang barangay nga napatay 2019. Pero sa bilog nga 2020 mga kaaksyon, ara gyapon ang iya siningangalan sa payroll. Amo ning question sang 5 kun nga patay na ni ang ngalan niya ara gyapon sa payroll, no? Isa na sa pamangkot niya. Sabto na nila karon kun nga no? Kun nga May gin question pagid sila diri nga ang Barangay Tangob may ara sang 91 ka mga job orders action Oliver. Di ka di part no kay di ka man buntante sang Tangob no? Pero ang gin present sa sining administrasyon ara lang sa 49. Gina-question man nila ini. May gina-question pagid sila diri, may ari di gusto matabo sila ni Barangay Kagawads ining 5. May ara kuno sang GO man nga nagabaton sang tag 500 pesos kada bulan nga kuntani 2,500 gid. Sakto na, no? Sakto man. Isa-isahon ko lang ni haron ha. GO 500 atong 49 kag patay, no? Pasunuron tani karon para hindi lang ta magdugay, no? One question, one answer lang tani karon man, no? Ang iban pagid gusto matabo nila diri nga dapat magsweldo si barangay, matan-aw gid sila kag lantawon nila ang releasing dira para masigurado nila nga nasweldohan gid ang ini kag sin-o nga mga tawo ini. So far do amo-amo na malana, no? Do amo malaning 5 or 4 gid ang ginakuha nila, no? Ining 3 maning bugat patay 49 kag JO kay 500. Ining releasing
diskresyon na iya sa mga kagawad kung gusto nila magtiner detag duwa ka adlaw magbantay sa mga gakuha sweldo ti ilan na iya. Action firing line. Poder na nila kung gusto nila isa-isahon gid. Anyway, sa La 7:34 Action Radio Philippine Standard Time aran ang taga-Tangob subo nagali na sa aton sini nga live way labot sa aton sini iyang radyo da. Action firing line. Paunahon ko panamyaw si Barangay Kapitan subong Gab-i Kap paki butong lang na gamay. Okay, sige. Tapos pakipindot sinaho. Oh, nan. Tapos i-fill mo lang da Kap nga ara kay mo ya sa Senado. Okay, May gabi sa tanan. Ha, kita mo galo. Okay, sulod ni Kapitan. Okay, sulod. Okay, Kap may gabi sa mo. Welcome to Action Radio kita. Okay. Nagpasalamat ako nga nakakanto kami diri para magsabat sa mga aligasyon sinang mga kaupod ko nga mga kagawad. Aha. Ang ginareklamo ginila diri gali daligid lang suliton ko lang para hindi ta karon magsulit-sulit. Ari manis la tanan sa sulod subong di sa akon. Ang isa nga ginareklamo nila diri gid si Barangay Kapitan Noli Villarosa, no? Ang suspendido nga Barangay Kapitan upod man ginareklamo diri si Kapitan Luz Atienza, si Barangay Treasurer Teresa Domadiego. Okay, ari man si Ma'am subong gabi. Kag si Barangay Secretary nga si Race 10 takchok to. Joy Cabalhin. Yes, sir. Oo, kag si Marilo Magallanes. Why di siya? Tatlo lang kamo. Sige. Okay, ari di sila tanan. Kap, sinong una masabat sa inyo? Anong diin nga portion ang sabton mo, Kap? Ang makasabat ginaguro sinang mga GO nga inako ang amon nga tesorera kay siya ang nakauyas ang tanan nga mga parte sina. Okay, sige. Ang imo na lang anay panamyaw sa taga Barangay Tangob, Kap. Go ahead, Kap. May gabi sa mga pumuluyo sa Barangay Tangob. Ari kami diri karon sa Action Radio para ipabutyag man ang side sa administrasyon. Kaya ako kay balo naman kamo, kilala nyo ko, kag kilala nyo man ako ginhalin kay naging estudyante ta kamo, ang kabataan nyo estudyante ko sa high school. Gani, ang ako lang ginayo sa inyo, nga magbinuligay lang kita, hindi nato, ang tanawon ta, ang para sa kayuhan lang sa aton barangay. Bali, pila ka na ka bula nag-acting, Kap? So, pag-resign gid ni Kap, ani kagawad Rodi Montaño, ako madayo, October 22. So mga 4 months, mga almost 4 months na. Amo din yung sugata mo, Kap, no? Pila ka naka-years sa kagawad? Asang previous nakakagawad na ko. Nakakagawad ka na. Oo. Pagka 2013, amo to daw wala ako kakwan. Nag-umpahuay ko, naglagaw-lagaw ako sa mga lain-lain nga paratis ng Pilipinas. Abaw ka namin. Dason, sang ulingi ini, ginkuha naman ako sa mga estudyante ko nga, ma'am, kuhan ba naman, balik ba naman kay lain ko naara kada yan. May nanay, ginamon, no? Sin ko akong pinsaron. Sang ulihi, kaya nagwambal man sa akon si tabi, si Opdi na lang daabla ang ano na. Nag-upod na lang ko Sige. Okay, kung pang gobyerno ginahambalan, hindi mo na may istoryahan pa si nanay. Kung sa Bisaya pa, bansay ka na kainay. Pero tinang liderato mo. Sige. Dire kita kadto kay Madam Teresa, okay, ang yangalan daw siya ginipasabton kuno tanan ni Kap kag si Secretary karon. Ma'am, good evening, live sa Action Radio. Okay. Good evening sa tanan nga mga listeners ang Action Radio, especially sa imo ng Action Brian more Action Brian. Actually, gusto gid nang ako I don't like this kind of kuan ba lang nga daw medyo pressured ka. Pero since this is our job, so wala ko may mahimo. I have to do it. So ako as barangay treasurer o barangay Tangob, ang ilang allegation regarding sang mga patay, sa mga GO, kag sang mga nabaton, first and foremost, ang patay, so, paano mo na siya ipa-appear nga ginabayaran mo siya for the whole year since nga napatay na siya? Okay, so din na lang kita para mas masimple na to, no? Ang napatay, saan siya napatay gani? According sa amon to nga records, siya napatay sang December, hindi ko sure, 18 or 19, 2019. Basta 2019. Yes. So,
since nga ang aton nga budget is being prepared on before October 16 of the same year, so more or less ang aton nga budget is ready na siya. So kinahanglan na lang na siya ang approval sa aton nga barangay council and at the same time ang ratification sa city council. So, more or less, almost finished. In other words, almost finished na siya ang budget. Okay, ang aton pagpaintindi dira napatay siya December 19, 2019. pero October pa lang ang budget for Is 2020 being prepared. tapos na sa council dira. Almost finished. Patapos na. So meaning once nga ara na ng budget, ang name niya nga stated da ang name niya da ara nakabutang da, hindi na siya basta-basta nga i-erase lang rikta. Kaya pinaka question nila diri simple malang mo regarding sa patay ha nga aara gyapon sa 2020. Amo dira na lang ta kay hindi na ta magpabudlay pa ang pamangkot nga aara gyapon sa 2020. Explain kare kanina. Okay. Ara siya sa 2020 because nga napatay siya by December 2019. So wala pa siyang replacement. So ang aton budget is being prepared for the whole year of 2020. So it has to be ratified, it has to be ratified by the City Council before the January 1, 2020. So, but then, kung hindi taman maibitar, may mga problema along the way, nga hindi naton madala-dali because of the attachment sang budget. So, hindi mo man prasakon, hindi ko man nakontrolado because on my part, I have just to assist the punong barangay in preparation sang budget according sa ilaman niya nga gusto. Okay. So, usually, ang personnel is coming from sa aton nga punong barangay. Siya na iya nagakuan sang mga tao kung sinong ibutang niya. But then, along the implementation period, which is 2020, year 2020, so para sang isa nga ginahambal nila nga napatay. Since nga napatay na siya. Dali ma'am ha. Sir, pwede tayo pa-transfer to si ma'am diri nga side kay do ka nugon gid. Ma'am, baylo ka mo anay gamay lang gid ma'am. Medyo doko-doko lang. Doko-doko lang exchange. Or pwede ka man di mama, diri ka mamo. Kung ko ano tawgon ta lang ka karon. Okay, sige. Use that ma'am, microphone ma'am. Tapos paki-off lang to ma'am. Kay hindi ka makitaan. Okay. So go ahead ma'am. Okay. Okay. Since nga ang aton budget, napatay ni siya ng December 2019. So wala pa siyang replacement. Okay. Since nga ang aton budget is to be ratified na before the year January 1, 2021, kaya iyan nga effectivity is between January 1, 2020 to December 31, 2020. Yes, correct. So that is the effectivity period. So wala pa sila maging submit nga ngalan for replacement sa iya. So syempre ma-appear na siya sa budget. Okay. Ang budget na to, nag-appear na ang current year and budget year. Because nga ang one of the requirements ng budget, you have to kinanglan ikuan mo kung pila ang total mo nga ginbutang sa personnel for the current year, kung pila ang sa budget year. Pakita mo na ang increase or decrease. Okay. So, amo na siya. So, sang January 2020, may ara na sila nga gin-replace. So, iya na dayang ngalan ang nag-appear sa payroll. So, nadula na iyang iyasang tao nga napatay. Yes, pag replace na, tapos niyang budget, implementar na lang. Among pagbutang nila sa bago nga pangalan. Yes. Abi, okay. So, fortunately, ang napatay, wala na siya sa actual gidya nga payroll. Okay. Wala na, patay naman siya mo. So, pero ang iyang ngalan, ara gidya yapon sa budget appropriation naton nga existing. Amo na siyang amo na siyang ginabasihan sang barangay sa tanan-tanan nila nga mga projects. Kung bala may mga available nga budget nga na-allocate para dira nga for a specific project. So, inatanan, ara na siya kay dapat gid na siya nga ibutang dira kay once nga may mabulos na karon ihan hatag mong allowance kung kwaon mo na siya. Ato ang name niya sa budget allocation pero ang payroll ang bag-o na nga nagambuhi nga nagabaton. Ang buhi na nga nagabaton. Gin-consult niyo mo na ma'am sa DILG na kung violation siya kung hindi? Actually, I don't think kaysa ang budget mismo nagahambal na iya nga there's no such a violation kun amo na kay ginabudgetan mo na iya for the whole year mo. Paano mo na siya karon matagaan ang iya bulos kung kwaon mo na sa iya? Okay, so ara na mo na nang plastar tada diri kita
Sino gidya balang gabaton sining payroll nga ini kay gin-question nila. Based sa amon diri nga record sang January, ang nagabaton sini is certain Carlos Nava. Amo na nang nagbulos. Amo na siya ang nagbulos. Iyan na nadangalan ang naga-appear sa payroll. So kung i-question mo, do wala question. Oo, wala man question. Kaya ang nagbulos amo gid man ang gabaton. Oo, amo gid siya yung nagabaton. Ang gina-question sining up 5 kakagawad nga aara pa ang name landa sa budget allocation amo man. Yes, amo lang man na. Okay. Because I don't think nga naintindihan nila ang how to prepare a budget. Yes, naintindihan. Okay, go sa tada, no? Why na tayo ba ni speaker ta kay mo man lang kasimple, di ba? Next. Ano ni ma'am ang hambal nila 91? It should be 91 but 49. Ano Okay. Ang 91 naton, ang aton nga as I've said, sa aton nga budget may ara na da nga naka-state sa aton personal schedule, daw bilog na siya, lump sum na siya. So, may ara kita existing nga job order workers. Okay. Last year, 2020. Sang si Kap Noli pa na iyang nagadumala. So, as I've said, si Kap Noli na iyatanan ang kuan sa mga tao kung sino maobra. So ako obra as barangay treasurer, since nga that is a job order workers, may mga requirements lang kung nga ginapangayo. And one of the requirements of that is the residence certificate. Nga taga-tangob sila. And then after sina with picture picture kung sino na sila. Yes, normal. Oo. That's all, may certification pa na sir nga nag-ubra na sila. So, ang 91 na, sini nga year, 2020, because amo na ning nagkaratabo, nga reklamo sila, nga tamaan gikuno kadamo, siling ko ang kapitan na yang pwede maka-decide. So, ang aton nga acting, naghambal nga imitingon niya, because ang aton nga ang 5 na nga kagawad, actually, sa nabalaan ko, they made a letter, requesting our acting punong barangay nga kung pwede makita ina ang mga tao in warm bodies. Okay. So ginhimo ina sa aton nga acting punong barangay. Ginpatawag na ang mga tao nga ina. Suliton tala ma'am ha, to make it clear ha. Ining 5 nag-request sila nga ining 91 gusto na makita. Not only the 91 but the whole barangay workers. The whole barangay workers, yes. Nga gusto na makitaan ang mga nawong sini. Yes, so ginpalinya nyo na da sa barangay hall? Actually, sir, ng Action Bri, gasunod kita sa protocol sa syudad. Okay. So, kung palinyahon, tasina sila, last year we have more or less 265 plantilla workers. No, I'm sorry. Hindi literally gid ang ginpalinya. Namin ko ginpatawag nyo gid bala. Ginpatawag ni ma'am per department. Okay. Okay, per department Siyempre siya. damo. Siyempre damo mo. Para masunod natin ang protocol. So actually gin-present na ina ni ma'am sa session ang attendance sang mga tao nga ina. Okay. So may mga ara gid man nga wala nagkaladto. Most probably wala kuno sila kabalo. Ilan na allegation nga wala sila kabalo, nga nagpatawag si ma'am sang meeting. So that's why ang nakita ni ma'am is only 49. GOs. So masobra 249 lang nakita. Actually hindi, ang sa GO. Sa GO lang. Ang sa GO ang nag-attend is 49 lang. 49 lang. Okay. There are some nga nagkadto nga nagahambal nga wala sila kabalo. Pero ang hambal ni ma'am, depende na siya kahit ang akon diya subong nga ginakuan ang kagawads naton para wala na lang gamo kahit mara na siya sang gamo mo. So we will do this. Galing kiti galibog ulo tatong dapat obliged sila nga magtambong kay gin-request. Di nga wa sila nag-alalabot to abi. Actually ang Action Bri. Ang 91 nga JO sina as far as I know ang nag-recommend sina were the Purok presidents. Because sila sa ilang specific nga mga puroks. Because sa aton nga plantilla workers may ara man kita nga mga utility and street cleaners nga naka-assign nila around the barangay hall and kag sa mga kalapit man nga mga puroks dira. So sila na ang naga-appear dira kay everyday makita mo sila. So that's why dira ginbutang na sa namon sa plantilla para
para makita gid namon since yung GO ya kay may mga work done na sila ya mo. Aha. Oo, may mga specific periods na sila. So ang purok president ang may control sa ila. Okay. So since ako ya sa kuan kay ang ako man lang yung work is to kung may ginatag silang ngalan, ang kong dokumento para ma-process ko man ang mga proper documents nga dapat na Pero ining mga ginapangkuha sa mga purok president gayni, kitaan nyo man ni ma'am ang mga yes, sini? yes sir. Kay nagakuha na sila sweldo mo. Nagakuha na sila sweldo. Kakadto gina sila sa barangay. Dito guro nag-doubt ining 5 ka Yes. mga barangay kagawad kay out of 91, 49 lang ginakitaan nila mo. That's why nga wala nyo ginpatawag ulit ang the rest nga way nakakanto. Hindi. Kay mami ya, ang siling ni ma'am, kung hindi sila yat, hindi eh. Basta ang iban, ang siling niya gani sakon, ang iban ko no, may mga negosyo na. Nagpatindog na sila negosyo, so hindi na sila interesado. Mga something like that. Iti gamay man lang kuno ang sweldo. Ti okay, yun ang acceptable. So, kung amo lang kung sino lang yung available, kag sino lang yung ang gusto. Anyway, ang job order, wala gid man na is ng specific nga mga, kung kinanglan, 91 sila sa last year, dapat 91 man sila subong. O galing kiti mo na hindi pwede, for me Okay, naintindihan ko. Hindi pwede, guro nga, makadto lang ko, kung hindi, bahala na, problema na kung ako biang hindi na siya pwede, kaya gina-question gani mo. Ganun gina-question nila. So, admittedly, sir, ang mga tao nga ini, more or less, ang ako lang yung pagkakuan, nga siguro, nang naga-ubra lang sila, naga-apply sila for job order para may ara lang sila yung extra income. Ang iba niya naga-ubra na iya guro kay Naga-ubra. So mo din na sila kakadto sa guro na sa barangay. wala hindi na sila magkadto. Tis paano lang makadto lang sila kung makuha sa sweldo. Pero ga-work sila dito sa purok nila. Ang makahambal sina yes kwan is the purok president kay sila na yang nagakwan. Kami para sa akon wala man ko tuyo nagakadto. So I really don't know. So dapat advice ko lang guro gamay lang gid ma'am, I'm sorry. Siguro para hindi na ni mag-doubt pa ning 5 ni ikaw guro mismo kadto ka tos purok sa desin nga mga galulubra ni sila. Ang subong nga mga job orders ginkuha na ni ma'am ginhambala na nila ang purok presidents. Actually subong sang January wala na sila yan naswelduhan. Ay nga because as I've said kaina may work done na sila ya. So they need nga may mga documentation. So ang sa una, ang ilan ang ginahimo, gapadala na sila pictures. Kaya mo man lang niya kinahanglan ko mo. Pictures lang. Pictures nga nagaobra sila before, after, ang ongoing kag ang after. So kung si purok president naga-hire sa ila, so ano ang papel sang barangay to sweldo lang gid, wala sang monitoring si barangay. Actually si Kap Noli sang una ya. You know si Kap Noli sang una at his time. Nagalibot na siya sa bilog nga purok sang barangay. That's why libot siya na iya. Yeah, that's why ako, I'm sorry ma'am and that's why ako mismo medyo nagapinsar man ko suling ko kadako sang papel sang barangay nga dapat i-monitor nila ni kay base kung sino lang naging panglista-lista ni purok president base sa sulod sang panimala niya inubo sa listang 5 ka pamilyada. Si Kap Noli hindi mo na siya yung makuan because nagalibot gina siya every amo na siya nga klase sang kapitan nga daw matyagaan ko na do wala na siya katulog wala ginakapoy. So aga pa na siya malakat, gabi na siya maabot. Mabalaan mo lang na sa ato na to sa Sabilia Esperanza. Sa purok Paghidait. So ina nga mga tao kilala ya gid na. Kilala ya man na. Ang the same time ang mga tao kilala man siya. So ako ya bilang kwanti I really don't know. Kaya wala mo kuya gahalin sa office ko mo. Yes, correct. Ang aton ang imo nga side dire sa Buyabing secretary gilang kung anong nakalista da sa imo. Okay. Kung amo lang niya nakalista. Kung magkadto sila ya to get their payroll, okay lang na. I'm sorry nga naga-question ko sa imo regarding sa kung how to monitor ang barangay. Actually hindi na dapat nimo sa labton. Sabton na karon ni Kap kay mangkot na siya. Go ahead, ma'am. Okay. So, since nga si ma'am ya, amo lang na iyang nagkadto sa iya. Amo lang na iya eh. So, let's put that way, siling ko na sa iya. Si Kap Noli na naiya bahala sa ila after kung makabalik na siya. Okay, sige. Siguro okay ka na da, ma'am, sa explanation mo sa 49? Okay ka na da? Okay or lang may i-add ka pa? Wala na ko. Why na ko? Sige. And then, I
I just want to answer that 500 and 2,000, Next. 2,000. Karon tayo dugay, masadyap. Ma'am, liso ko ni kay Kapitan, ma'am. Are, kay ang gina-question man na nila nga 49 lang sa 91. Anong imo nga plano sini ma'am para anong plano mo sini? Although nga during that time kay Kapitan Villarosa ini galing kay ikaw ang acting subong. Ara gid si imo tanan ang pagpangangkot pangita nila. Anong himuon mo sini? Anong masabat mo sila? Sa to, nagpatawag ako sa meeting. Siling ko, matpatawag ko meeting. Gusto ninyo nga amo gina. Nakambal ko sa meeting ko sa ang tanan gid, ang GO gid meeting ko gid. Siling ko kung sino lang yang magkanto sa akon ni Drea nga mag-present kamo ya kay pamangkotonta kamo kung bala ara na ti ara man ang ilang pagay ng president ang leader nila. Ti siling ko sorry lang niya ha, ang hindi ko yung makita dire, maski estudyante ta pa kamo, kung hindi ko yung makita nga nagaubra kamo iya, kag wala kamo sa attendance ang inyong leader da iya, kwaon ta kamo iya sa payroll. Di, no hard feelings lang, di trabaho lang niya, walang personalan. Di sila man yung ma'am hindi kami sa imong sitwasyon. Galing kay bisan I'm sorry Kap, galing kay bisan kwaon mo sila subong sa payroll abi kay sila nag-attend pero nakaganar na sila before. Oo, amo tong gina-question sang lima. Nga nagkaganar sila, hindi nila makitaan. Di ba, Kap, no? Tsakto man, oo. Ti gani kiti sang nagligad pa to iya sa timpo pa to ni Kapnoli. So sa siniya ang duwa na sila, mga inspectorate na sila. Tigin-tiga ako na sa memorandum nga siling ko ang Purok Villa Esperanza nagsulat di ang ilang nga Purok President nga they are going to have a clean up drive to sila with the GO. Singko kinanglan, kantuan nyo na to. Di nasabat niya, ay mama, kantugi ko to. Singko, ti kayo are an inspectorate. Kay kamo ang nagapamangkot. So you go there to inspect, to make sure. Di sinabat niya to ginang isa nga, sikwanan ni Malakat to Isa naman kay siya lang to. Niya, kudakan mo lang to ikwanon mo lang to. Kay okay na ko niya kung ikaw. Singko, kamo na yang adwa, kay duwagi kamo yata ni singko ang inspectorate, dapat duwagi kamo didto. Makadto gid. Oo. Di ang gisabat lagi na sa akon, hindi mo palibog ba na ma'am, siya lang nang palakto na akon. Singko amon ang siling niyo. Base i-deny naman ninyo. So tinagako sa akon, wala ma'am, mabulig kami sa imo yan, di kaya maano. Sige. Dali gid lang ma'am, ma-stop kita for a while. Mangayo lang ko commercial, pila ka batch Daction Oliver. Kay pagbalik naton sugpunan taning JO nga tag 500 lang ginasweldo tapos dapat 25. Si Ma'am Tiray gini karong bahala maka-explain karo sini. Kag iban pagid karon. Pagbalik naton standby ka mo niya kay nga madinuguon ini nga away das tangob subong ho. Action firing line. Hindi literal dinuguon nga maghinang pakani kundi sa istorya kag pagpatag. Action Oliver, take over. Action Oliver. Damo na di sa nag-komentaro, si Ninyo Mateo, isa ka kagawad for peace pa na. Kilala sa Ninyo, ne? Arlene Nicole Himino, kadto sa Barangay Tangob, Trixie Ibicio, para mabalaan mo kung may ghost employee, wala ka kaintindi sa ginahambal mo. Oh, may inaway na di. Actually, kadami sa viewers sa subong galang taga Tangob, guro ni kalabanan. Okay. Si Merly Vivero, go, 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 Ma'am Luz, kag nang tiray. Oh, may cheerleader ka mo di, ha? Si Ninyo Mateo again, correct, that's a perfect question. Nga wala sila nag-inspect for, or naglibot, correct, which wala sila gaubra. Okay, Mateo na, ha? Kay Candela Diel, Sweet Lover Libeth. I don't know kung kilala nyo. Ang isa may for peace pa na ang kagawad. Man sigbukuhanay na ni karong mga boss ini. Si Joe Agabon, correct ma'am. Mga kilala niyo garo ano? Si Ninyo Mateo masako siya mag-comment ano? Pwede man tabala ka reklamo nga ang kagawad ang wala ubra kagabaton lang sila ya sweldo, correct? Kabalo kang kagawad legislative ni sila mo. Oo. Nen, ang kagawad legislative na. May mga committee na sila to siguro to check lang sa ilang komitiba guro pero to work guro pero kung ako yung kagawad way mo nagabalik kung nung committee mo libot ka lang no kung gusto mo no kabalo kong tao gusto nila na makitaan nga nagalakat kag makitaan ang inang actions gidla no. Si Joe again agabon mayo pang mga JO ga ubra ang pamangkot man
manda nga nagreklamo nga 5 kakagawad ga obra sila. Sadya gid. Mga monitor ni makagawad sa mga og tas manis lang guro mo. Si Candela again, ara geng sabat na kamo. Go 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 tatiray. Ay nablos mo ni guro. Si Paula Arca dapat sa mga barangay tangob kagawad nga nagaobra man iho sang ila nga mga obligasyon nga subong lang sila ya nagkakak. Dumanok ba? Si Mary Grace Hamon Kabalhin naman, Ma'am Trixie, wala man ghost employees. Ang GO nga ara ga obra na kag obra sang expectorate to justify sila nga ga obra. May isa guro din nga nagakontra, no? April Montero Palma naga-monitor. Si ninyo, again na pamangkot nga ang mga kagawad nagreklamo, duty bala sila. Luisa Hoxon na Araman, si Rumi Agsam, Mary Grace Hamon Kabalhin again, all explanations by Ma'am Domajego. Ikaw ni Ma'am, no? Ikaw ni, no? Sa mga allegations sa mga kagawad are been answered. Kita mo, ha? Mga halin naman niya kay Trixie Ibusillo, mga ghost employee na tawag na nakwa sweldo wala obra at hag na gidna. Hindi na yung ghost na ba? Ang ghost wala din na siya. Ang ghost is not. Magbisita siguro na pensioner sa kinaakuan. Pensionado. Ana Mandrigos nagaoner ko sa Facebook. Ana Mandrigos Rob, tama lang ina, may personal appearance sila tanan-tanan just to prove nga wala ghost employee kag magician tuod para fair man enough and transparency gid. Ato ya listener ni sila. Filonera Oliveros, good evening Sumbray, monitor lang kami diri Barangay Robles. Good evening sa tanan nga naga-monitor. DJ Jonah kaklaro sa explanation ni Ma'am. Step by step lang mas klaro pagid. Mikya Gutierrez Lavadia. Good evening Action Brian, more than watching from Matahom Tangob. God bless you and more power. May nabasa ko ginangalaban diya eh. Muna kagawa. Okay. Si Leslie Gutierrez naman, ang punto napatay si Juan, si Pedro ang nagbulo. Simple lang. That's why gintapos ko ng istorya kaya mo lang to ka-simple, di ba? Merly Gonzaga, good evening Sumbray. Monitor lang kami always. God bless, stay safe lang. Si Nanay Bilen Salaw, taga-Tangob man niyo. As in, avid listener sa Action Radio. Sara Haringalao Inday, good PM Action Radio. Trixie Ibusillo again. Ti ang pamangkot sino nakakwa sang kwarta sa napatay. Kabahol na rason. Ang nagbulos gani Inday nga lupon. Christy Arivalo, good evening Exxon Brian Morden, sign in na kami. Jim Valladolid, Tamiyaw lang, Liberty, Malapitan, kag Chay, Rosing, Tugado, salamat. Lilia Tato, naga-monitor man. Stay safe, God bless, salamat gid. Si Marlene Diaz, Araman. Si Madam Leslie again. Pro Idol, yakakap. Si Trixie Busillo, Idol, Kapitan, Atienza. Idlaus. Good evening, Exxon Braga. Monitor lang kami din Japon, ni Nana Isabel. Paliyog tamyaw, halin ka Hilda Catalogo Vicente, paliyog tamyaw sa utod ko sa Tangob, Alisbo, family. Hacienda, Palencia, La Carlota, Siri Soberon, at Nazarino family. Salamat. Exxon Braga, nagapamati gid sila. Okay, dito sa Dalom. Ang iba na galumpat kay may nag-intra di nga mga do business na blaw ga intra di comments sa negosyo nila. Ronel Cruz, wala gid na sila kaobra ordinansa nga 5 kakagawad. No comment. George Gargasiran at George Gabanto, good evening Sumbray, kasadya sa ila dapat magbinulagay na lang sila. Nervin Manaay, ang 5 kakagawad nakabasa kamo sang libro ka barangay ordinance, kabalo kamo sang inyo mga duties and functions. Napanudloan ka mo kagawad daw. Bukal gid ka bugro libro ro da.
Vanessa Mayo, good morning Action Bri. Gawat siyang update sang ARB number 1 hellos lang da kay Sisi ko sa Tangob to Mrs. Alvarez hala sa Tangob ina. Watching from Minnesota. George Gargasiran, paano ma-prove Action Bri kung personal appearance ang gakuha? Basi bala pangilay pwede na? Ronel Cruz, ang 5 kakagawa dapat makabalo sang ila functions. Jima Soquinio, Galantao. Si Marlene Grace Busayong Rimada, mayo gid ara sila da maka-explain para ma-stop na ang mga issue nga nagaguba sa barangay. Now I understand how the budget flows. Will said kay Miss Treasurer. Secretary. Treasurer. Ikaw ma'am, no? Okay, say ma'am. Ano gali? Ninyo again. Wala sila ordinance, Action Bri. Sa true, they don't have project. Merely Biviro will support all the way for the benefit of people of Barangay Tangob and workers as well. Labayan Eduardo, layo pa eleksyon, damo na gapagwapo. Kasi job na kayo kadamo, taga-Tangob, subong galantaw, gidyaw. As in. Ana Mandrigos Rob, correct ka dyan, sir. Pwede gid sila bala kahimo, himo listahan lang kung wala personal appearance. That's why again question ko kay na. Ang basihan ng iban gani ginalista pati ila ido. Ano budlay naman agong ido, no? Kag kureng, ba budlay pa gid na. Kaya yawan tan alagas ng kureng, mga maras pa na. Paghatagay sang SAP or food relief, yan na man. Food relief, that's why very important gid siya ang personal check of appearance para hindi magduda kag mag-ghost employee kag magician. What we need is transparency. Okay, thank you. Si Candela Diel Sweet putingalan niyo. Sweet Lover Libet. Nan, bukaran nyo kagawad, may 4-piece gihapon ng iban, wala man gaobra or pakita sa barangay. 4-piece gini kagawad daw. Kagawad, sino may 4-piece da? Subong pa lang dani, uli na na. Si Paul Arca, proud taga Tangob nun. Kami ya Sir Bri. Joe Agabon, mga kagawad da, wala man gagiho. Ubos gid sila sa inyo, subong. The Agent Joe na natural lang kami bala taga-comment kami sang firing line. Giinaway na sila. Arlene Nicole Himino, kadto di sa Barangay Tangob, Trixie Busillo, para balaan mo kung may ghost employee. Di ka mo mag-away da sa comment Si Rother Kirk Lorenzo Olmido, watching live Escalante City, Negros Occidental. Mga Albino family. Si Odi Lopez Araman, pa-shout out sir. Bansiloy family sa Bunga DSB, lalo kay Papa Romeo Bansiloy. Bao, si Tatay Romeo ho nag-monitor si nanay asawa ni Tatay Romeo. Good evening Okay, si Kagawad daw may 4-piece daw. Namudamo na ko nabasahan, no? Si Kagawad may 4-piece na. Si Mikla Gutierrez naman, Lavidea, teacher na sang mother ko si Cap Atienza sang high school Action Bri. Okay. May ari ba mo din, estudyante ito si Marlon at si Art. Sinong Art paged? Action Art? Sinong Marlon? Ara subong gajote? Tuod. So din ka mamahaw? Tangob. Tangob. INHS kuya mo. INHS ako. Gemma Sokenyo, naga-monitor man. Bati ko si Kagawad, Lavidia, may 4-piece. Ginmensyon na. Gabasa lang ko diya sa mga comment basi akong pwede nyo bukaron kay gabasa lang. Gemma Sokinyo. Sokinyo. Okay. Bati ko, hindi ko na pagsuliton. Budlay na. Milagros Morales, good evening, watching from Barangay Maaw. Si Rafi Jan Morales Araman, sir, yung gabi watching live La Carlota City, Japok Morales Michelle Figafria. Sa Jane sa firing line ni Action Bri pang masa. Yes, aton niya buligay na diya. Trixie Busillo, teacher ko na mas mamachensa sa high school. Teacher mo. Damo kagi naway ka lang ng kapitan, ma'am. Sila magambal, hindi ko
Si Merly Vivero o ara na revealed pa more. Ari isa ni ka hektarya ng comment ni John Dinaga. Aksyon Brian, tanan nga move sang 5 kakagawan, puro tanan pamulitika. Ilalakat sa tangob, wala gani inobrahan bisan isa ka barangay ordinance nga magkabenepisyo sa pumunuyo, basura, purok, road drainage da, diin pa puro meeting para hindi makabalik si Cap Noli. Ginaback upan pa sang syudad, mga salaguro na sila sang pumunuyo sang tangob, wala sila mahuya sa kaugalingon nila. Uy, ito na, disgrasya agad. Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor. Si Jody Florentino, good evening, Sumbray, pa-action ko, action Bray, tani ang galabay ta kagina sa circumferential road. Ang truck ga misklas ang semento tani hinay lang kung magpadalagan kay kagina daw tayan niya lang mabungguan ang motor nga may dala nga pasahero. Kung ang preno niya wala gagana, always gini sa circumferential road. Ay gali ka. Si Leslie ho, kaluoy man si mo sir, basa lang niya sir okay lang ko basa lang ko dia. Si Vintot Bayaban, Sir Ryan, good PM from 303rd Brigade. Okay. Si Captain Bayaban, monitoring po, great laman po. Good evening dira sa inyo, sir. Sir Bintot Bayaban, thank you again, no? See you on Sunday. Jerry Azero Jr. naga-monitor man. Si Candela DL again, magpapirma ka ang mga kagawad, ara sagwa, gabantay, pangitaon mo pa sila. Mary Grace Idiosolo Dinaga, ti Action Bray, pwede lang na ang kagawad ka na for how many years? Sige, dinatuman. Sige, paghihapon kuha sang grant sang 4-piece. Hindi pwede. Kay barangay elected official ka. Alex Montesa, responsable nga mga tao, Sir Bray. Si Rafi John Morales, watching firing line, Sir, great kulang Japok Morales. Michelle Vigafria, si Filomel Joson niya. Salamat. Adelfa Barciliano, good evening tanan nga Isabela. We are now watching through FB Action Bray. Si Arcon Tovida Araman, good evening Sumbray, ga-monitor sa Gardenville niya, 3, Barangay Mansilingan. Jamel Florindo, good evening Sumbray, ka-action, stay safe always, more power art, God bless us all. Si Rafi John Liwat, sir, basahang, nabasa ko na. I'm sorry kay kadamo sang text bala, asang chat, hindi ko gid maasod-asod tanan, ha? Pasensya kay. Si Maria Magbanwa, good evening, Action Brian, monitor lang kami diya sa Riyadh, KC. Tong Boran Tuario, Action Brian, good evening, watching from Belia Arte Condominium. Diyog lang great Barangay Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castiliana, akon wife Ria Tuario, sa amon mga apat ka kids, no? Si RR, aming princess, kag Zeya, Tatay Tinoy, kag Rossi Tuario, na utod. Rodel Cruz, manog balik na si Cap Nolia, that's why gaaliwasa sila. Armando Saison Guevara, good evening, Sumbray. Monitor lang kami diri sa Quezon City. Lynette Negrido, naga-monitor man. Marlene Grace Basayong or Busayong Rimada, nga bag-o lang yan nabalaan, damo nagali may nakabalo, wala monitoring ang authority sa 4-piece, so sad. Sige, tidra lang ko na yasta, relax ko mong balik ko dugay-dugay, ha? Nasa 8:12. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippines.
Ambal ko na lapit ng Pebrero 14. Dapat ko mag-date ka mo, dapat hamot kag kini sa inyo siringa panit. Radyo Philippine Standard Time. Balik kita sa aton sa mga bisita sa ikaduhang hugnat. I'm sorry, medyo lawig-lawig aton dira kay gusto tani pa explicar sa ila. Actually nga aton ginahimo di ganiya ginapadayday ta lang in short term lang sa atong pagpangalagad kay para hapos intindihon ma'am ano. Sige. Balikan ko si Barangay Treasurer Teresa sa Sirima Tinion mga kaksyon. Ma'am, nag-stop kita kaina dito sa 49 out of 91. So, na-solve na ito natin sa pagpaintindi sa ila, no? Even though, ang imong pagpaintindi sa tao, sa ila nga lima, questionable gyapon sa ila, no? That's why nag-ayo ta kay Kapitan bago gid lamang kung paano tani sila mapa-aperto sa barangay ang gina-question nila. If in case nga i-grant ni Kapitan ang ayo ko sa kay nga pangitaon taning nabilin nga ginapangita nila, good. Sa part sining lima nga nagapangita, bisan ari may reklamo sila dito sa Presidential Office. Kag sa CIDG, kung ma-provide ni CAP, ang ginapangita nila nga pila ni 52, kay 49 lang ang nagpakita, so sigurado ko mapuno ang ginapangita nila. Now, aring mabulubog at pagido, kaya patay na sa bata na to kay na, aring bulubog at kay according to them, gakatingala sila may mga JO nga ang ina-allegation nila nga ang ginabaton 500 pesos gid lamang. I don't know kung ining 500 pesos monthly ini or kinsinas. And so possibly, suno sila, hindi 500. Kundi 2,500. Ma'am, paki-explain ma'am kung ano ni siya, ma'am. Ang akon lang yan, simple lang ang akon da ang akon sa ila. For the whole year of 2020, nagsugod, since last year to January 2020, nagsugod na ang GO, nga tag 2.5. Okay. Pero I never nga may nagsulod sa opisina ko para magreklamo nga nabato nila is 500 pesos lang. So, the fact is, ang experience ko, ang 2.5 nga ginapermahan nila, I really don't know kung nga ang may nagagwa nga 500 lang. Sino ina sila nga mga tao nga wala na sila nagreklamo beforehand. So, kung simple lang bala, kung ikaw nga natungdan, nagpirma ka sa 2,500. Ikaw si J.O. Oo. Okay. Ang nabaton mo is only 500, hindi kaya Di ka magwangal. Di ka magwangal da? Grabe ng kisi-kisi mo. Most probably, basi may mga utang sila yung 500 na lang yung pero di ang releasing sining 2.5 ngini ha? Sa barangay hall. Sa barangay. So before sila mag-step out sa barangay hall, buo nga 2.5 ginabaton na cash. Of course, kaya nagapirma sila mo. Aha. So, baton sila, so dapat nagreklamo na sila nga daan. So may mga pamatuod na naman nga nagapirma may payroll sila sa payroll. May payroll kita. So, ara na yan sa payroll, pirmado na nila tanan. So gin-request man ni ma'am sining lima ining payroll nga 500 pro 2.5? Actually, sir, wala ko na sila yung tagaan sang Xerox, kaya gapangayo sila Xerox. Ang akon lang yan, ginambalan ko na ni ang aton acting, nga kung gusto nila makita, they could always come in sa opisina naton para to check. Nag-ayo gid man sila gali? Oo, nag-ayo sila. Pero gusto nila yan, photocopy, from January to December 2020. So, hindi ka provide sa photocopy? So, ng confidential Action Brian, every month, nag-report kita sa city. Sa city. So, actually, I think ang sa Amon Mantilla, nakakuha sila kuno sang October because nagkadto sila sa accounting office. Ang accounting office mismo ang naghatag sa ila because that time pagkadto nila, may available nga payroll kay wala pa nila na forward sa COA. Pero dira sa barangay, kay nag-aayo sila da ma'am. Ano may ara kita house rules? Nga hindi ka pwede maka-provide photocopy? Ang sa barangay hall, gahambal gina iya si CAP, nga we cannot pagwa sa mga reports sa barangay. Except kung gusto nila makita, they have to
masulod lang sila sa opisina, lantawon nila. Ina ma'am nga mga hambal ikapnoli no namin Oo. no. Si ka ang hambal ni kapnoli nga hindi pwede ka kwa sang kaangay Oo, hindi sila lang nga ipagwa. nagaanyo. Oo, hindi lang pag ipagwa. Like photocopy, abi may guidelines kita ginauyatan sila. Actually, ang tanan naton, ara man na sa aton bulletin board mo. Ara man na da sa aton bulletin board, even ang aton nga annual budget, ginabutang naton na sa... Pero ang gina-question nila ang 2.5 why man taga pangita sa annual budget, ang gina-question lang 2.5 500 Gani, man lang. so actually, ang 2.5 na iya, may payroll na siya. So, galing, kay tungod nga ang advice ni Kapnoli sa aton, nga tanan nga mga papilis naton sa opisina, hindi na pwede magwa. So, gusto nila maglantaw, open ang aton opisina para maglantaw sila. Okay, so, sige. never man sila nga nag-enter just to inquire or na-inquire nga pwede kami kalantaw payroll. How about during the session, Abi? Pwede na siya mapakita within the area, the boardroom mismo? Sa session, depende na yes, sir, sa kapitan. Kung mag-request sila nga sa session ipakita, okay lang gid na yan. Di galibog lang. I'm sorry, ma'am ha. Kaya galibog lang ko that public public documents ina. How come nga hindi ta pwede makakita dira without ini photocopy or nang dapat dito? Ang ginamit ni Kapnoli, hindi lang pag i-photocopy. Kay even ang DSWD, di ba, ara sa bulletin board, ang ilang nga mga names. Mga list ang ilang nga mga names. Okay. Hindi pwede mapa-xerox, hindi man pwede mapakudakan. Lantawon nyo lang. Sige, okay lang ko da. No? Anyway, si check ko na buwan sa DLG. Ano? Kung anong guidelines to produce na. Kay ako ginagadoubt man ko mismo pero welcome man sila no nga magbukad to sa office minimo. Basta with our monitor lang naman ara kami siyempre of course. So ini nga allegation nga instead of 2,500 why sang kamaturan? Never nga may nagsulod sa opisina ko to complain. Wala si may nagsulod sa opisina ko to complain. Dapat kung may na-complain nada JO mismo mong sulod sa opisina ni Ma'am Tirayho or kadto sila kay kapitan Oo, kay kapitan. or kadto kamo kay kagawad pabulig kamo sulod kamo sa barangay kap 500 lang ibaton ko din 2,000. Para mas sanag bibla ma'am no. So ora mismo buwas pwede sila kasulod to. Pwede sila kasulod. Sige, ang 5 ka kagawad kung naga-monitor subong or kung may ara sang tagreklamo da nga mga JOs abi nga amo ni ang reklamo 500 lang abi kadto kamo directly to kay kay Ma'am Tiray or kay Kapitan para mahuman ng problema nyo da. Okay, ma'am. Ano pa ang gusto mo isugpon, ma'am? Actually, sir, ang mga amo-amo ni bilang ang mga problema, this can be settled on a proper venue. Kaya sila kagawad, sila. Kami, we are also an official of Barangay Tangob. So, whatever problem nga ma-encounter sa Barangay Tangob, why not nga ispungkuan, istoryahan, ano ba ang problema, ano ba ang pwede naton mahimo in front sang mga officials mismo. Kami hindi para sa akon, we are just appointed. Yes, ma'am. So masiling ko nga of course ang amo niya nga No, ma'am. Hindi ko to namiyan sambal mo nga just appointed kada ko sang papel mo da, ma'am. Hindi ka basta-basta da nga daw ka i-down mong kagalingon mo kada ko sang imo papel da. I mean bala sir. Mag-up ka. I mean bala Action Bray. Kami limited ang amon nga function or limited ang amon nga authority. Hindi kaya ang bot silingon ko da. Di bot silingon nga appointed kada do amo na amon ka lang sina amo na. Of course, hindi man pwede na yang. Hindi pwede na. So dapat mag-cheer up ka pa gani kay appointed ko di meaning trusted person ko. Yes. Di ba ma'am? Oo. Di commonly hambal nila no mga kuan gina sila ni Kapnoli. Mga tuta gina sila ni Kapnoli. Pero gusto ko lang i-clarify ang self ko. I was appointed as barangay treasurer. Actually, I've been a treasurer during the time of punong barangay Carlos Montaño for 10 months. Pero medyo wala kami nagdugay because something arises. So, pagpungko ni Kapnoli, since nga nakabalo siya nga may kuan ako, may know-how na ako to become a treasurer. So, ako ang ginhambal kung gusto ko mag-treasurer. So, actually, siling ko sa iya, hindi ko man siya kilala mo. Kung pwede gid.
Pero ang gusto ko lang i-clarify ang self ko. Nga kun ako ya ang treasurer, medyo stricto kuya in the sense sa pagpagwaan na isang kwarta. Hindi mo kuya siling nga kun gusto mo ya amo lang na dayon. Normal Kinanglan ya ng fully documented ang aton nga mga kwan. Kita mo ginreklamo kapag ani nga way ka nagatag photocopy, ginreklamo ka na sang muni karon kung kwarta pag ibing kaladula na ko di impas ka pagid, no? Normal Amo gina na sa. yan. Ang siling ko kabalo ko yang sang akon obra because ako wala ko yan nahuya mag-ask question if there is doubt sa akon nga ulo nga hindi ko sigurado kung anong tapat ko himuon. I always consult sang mga higher authority like sang COA because under ako sang supervision sang COA. So if there is doubt sa akon pensar, feel free gi kuya magkadto to ask questions. Okay. Wala ko yan nahuya mag-ask questions nga amunik tuod manggid mo kay gusto ko lang i-clarify kung ang akon pinsar bala ang sakto ang akon nga himuon o kung hindi. So ako ya very particular ko sa mga mamon nga bagay. So kung kisa daw kasakit lang sa bala sa buot nga gahimo kasang imo nga obligasyon. Actually kami siyempre wala kami hindi kami ka-attend, hindi kami kuan nga kinanglan namon mag-attend session. We have to be in the barangay hall 8 hours a day. Kung kisa more than pa. Like kagabi, because nga I'm preparing for my report for today because tomorrow has no office. So I have to finish. Pag hindi ko appointed ka man or elected officials yes, ka. you have to serve. Hindi man nga 8 hours lang gid. Yes. Labi na gid ko need na pag kung kinahanglan. So 7 o'clock ara pa ko sa office ko. Kuning na pan. Pero wala kami sa barangay kami kung sa bagay kung isipon gid. Ang amon niya nga obra is 8 hours gid supposed to be kay pares gid kami yung empleyado mo. Galing kay kami gusto kami magbulig even during the COVID nga time until 12 o'clock stay kami sa barangay hall. I mean amo na bala ang kay ang sanabalaan kuya kung ikaw elected official you have to serve the people 24/7. So hambal ko gani sa kay ma'am siling ko ma'am if in case nga pukawon kayo sang tawo alas 12 sang gabi hindi kaya mangakig. Yes. Because amo na iya ang ginpromisa mo sa ila. Ginpamana mo na ginpromise mo na sa ila nga you are open. Public servant ka eh. Not unless siling ko kung ginpukaw ka nila kay tungod nga mangayo mahulam sila kwarta or mangayo sila bulig mangayo sila kwarta. That's a different story. Oo. So pero to accept ang atong gid lang ilang tawo naton amo na. I mean, ang imo sa aton nga barangay, like sa ilang nga mga kagawads, they are supposed to be to protect the barangay. They are there to protect the barangay, di ba? Kung ano ang mga problema dira sa barangay, istoryahan, anong mahimo ta, anong maayot ang himuon within themselves. Pwede na siya mabutang in a proper venue, like sang session ninyo. If you have questions there, pwede mo sila mapamangkot, especially during the time ni Noli Villarosa. Ay sa subong na balaan ko nga si Noli Villarosa, gadya ang may ginakuan gid nila. Ang ginalagas gadya nila. Makadto ko da karon ha. Kay mari pa di reklamo, I'm sorry ha. Gin question man sa mga tagreklamo ang pagsaka sang sweldo sa mga empleyado nga base sa payroll October 2020 yara lang sa 687,100 pesos. Kag ini nagtaas sa Enero 2021 naglabot na sa 718,614 ang ginrelease sa Enero 26. Okay. Ang aton ira sang 2020 is only 34 million. So ang 55% of that will go to personnel. Ang personnel amo na siyang ang para sa mga tao, sweldo and all the benefits. Siyempre pasakaan man naton ang workers na so bisan gagmay man. Every year do ginapasakaan gid man. Ang kagawad gani ang barangay officials gani gasaka man supposed to be sir. Ang amon nga sweldo subong sang 2020 is only 20,219 a month. Subong effective January 1 ang sweldo sang kagawad is 21,205. Ang ibang gasaka 500 lang gani eh. Since kami we are since kita one of the biggest barangay and we can afford to give our kagawads the standard nga sweldo. So ang maximum nga salary sang kagawads is category 10
or salary grade 10 na sila. Mm-hmm. So, ang ilang nga sweldo effective January. Galing kay isang January, wala na siya nag-take effect because na-delayed ang pagwa sang budget, sang ordinance or sang guidelines sang pagsaka sang sweldo. Pero nabato nakita naton subong sinila nga February or later sang January nga ara na. So pagsaka niya sini, bangod nga may mga gin-add-on na kamo or may bag-o Yes, nga kung nagsaka naman ang aton nga allocation. So, dapat idugangan taman So sila. dito during that time nga ginadiskussan nyo ni sa session, ari ni sila nga 5 ara or wala? Sir, ang amon nga sa budget was being approved by them. Gani, Ipasulod mamangkot ko to na ara sila, di ba? Of course, ara sila. Kaya gina-question pa niyo. I don't know. Okay, That they have to know. Kidaway naman nila. Kiti ara man sila, di ba? No, I'm sorry sa 5 kakagawa. Nga ako man nandi, kung may kwan bala, ti ara man nga ngay question, ara man sila. During that time, why sila nag-question sa inyo? Wala man, nag-approve man sila, pirmaman sila. Nagpirmaman sila. Yes. Oo. So, duway naman ni dapat questionin sila. Kung ako lang palang tawon, no? Kagway ka naman damo, explicar diri, kiti nag-agi man niya sa proper venue man. Yes. Oo, sige. Okay. So far, daamo naman lang ginano. Pero, ang 5 kakagawad, again, welcome ka kung gusto nyo magsabat man at mag-rebuttal sang amon sining interview tonight. Di pamatian ko man. So far, daamo man lang ginang pinakareklamo. Say mo ma'am, lastly, si mo pananawan, ano ning nga sahi sang reklamo? Actually, action Bri, sang sininga January, actually nagpadala sila sang letter kay acting punong barangay regarding sang pagwa ko sang payroll sang January 2021 sang sang workers, okay. ang plantilla workers. Nga ako no ginpagwa nila despite the fact nga gin-withdraw nila ang ila signature. Pero ako siguro ang akon lang yan sa akon lang yan naintindihan kay ti nagabasa-basa man kita sang mga kuandira. Once nga ang isa ka proponents, kung mag-propose sila, like for example, ang finance staff, mag-propose na siya nga kinanglan swelduhan nato ng ato mga workers, may movements na that was moved, that was seconded and approved without any questions. So, is it possible nga so ako yung sa opisina ko, I have received the resolution with majority signatures ang mga kagawad. Okay. So ako kampante na ko na basta for as long nga majority. So syempre ako ang tendency ko is to process na. Anyway, all the papers na sa opisina ko basta workers na kay kabalo na permanent man na sila ya. Yes. Not unless kung may maghalin na sila, magma-resign na sila. So ready na sila tanan. Garuhulat na lang ko na iya sang resolution. Okay. So pagbaton ko sa resolution with majority signature, siyempre, I have my bookkeeper. Kambala ko yung bookkeeper, okay, make a check. Papirmahan naton sa aton nga finance, sa aton nga punong barangay, para makakuha na naton, ma-negotiate na naton. But then, nagpadala sila letter withdrawing their signature sa resolution. So that's why amo nang ilang allegation nga aka nga despite sang ilang withdrawal nga gin-withdraw ko pa, pero the question is it possible nga naaprubahan na move na seconded and at the same time na approve na Withdraw ka? ma-withdraw ka? So dapat dito ka na nakadto sa pwede ka to ka question sa DLG. Yes. Oo. Dapat dito sa inyo hindi na kay siyempre pirmado na bla ya. Oo. Kapirman. Oo. Tinaka-explica ng DLG na? Actually, amo na gani, sir. Actually, ang ina nga mga, amo na, gin-raise ko na nga question, nga siling ko sa DILG, is it possible nga amo na? Ang hambal sa DILG, basta na move, na seconded, and na approve. Ang buot silingon, tapos na. Ano itong resolution gani? Resolution to pay sa aton ng mga workers. Oh, hindi gina pwede nga lagson mo to. May ko nagambalang, I'm sorry ha, ako nagkapahagi ko pero may pasensya ha. May ko na blang kuan na niya, example na yung pagkaon mo blang sang kanon, init, dahil mo katupla kay init gali. Pero dira ya documented ni tanan mo, no? So di manihampang-hampang sa barangay nga pangbawion mo lang, no? May allegation di siya. Harassment nga natabo may ara.
What kind of harassment? Why nabutang galindri ko ano niyo? Basta may kahangawa. Di ba ang tagreklamo gidre the name of Barangay Kagawad Sonata, no? Sonota. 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 Sonota, no? Maigin question diri nagpabot siya man ang tagreklamo sang kahangawa sa ila seguridad bangod sa ginalegar harassment ko no sa ila nga na-experiensyahan. Regarding sang harassment, do wala man kami yan may nabatian nga ginharas, may ginharas dira sa amon. Stop na lang tada, no? Balaan ko gini kung may mag-react sa akon bas kundi i-check ta na. May idugang ka pa ma. So far, ang akon lang ya, ang akon man lang ya, if they have tani questions, kadto sila sa akon opisina, if they could not understand, kung hindi nila maintindihan kung amo na, so they are very much welcome to ask me kung ano na siya, paano ni siya, nga nag-amo ni siya. So para man pala at least mabalaan Manila nga amo na iya gali. Hindi lang ya basta-basta yang kay kukis may arap gid man kita yang mga bagay. Nga dapat dira lang ya sa aton. Kabalo ka sa may experience ko bala, ha? Mas knowledgeable pa si treasurer sa tanan nga gihimo sa barangay sa mga elected officials mo prangka ng istorya. Okay, ang seminars ara sa inyo tanan-tanan maka DILG, maka kundi na lang. Actually sir, ang seminars is open sa barangay council. Every year, this year lang 2020 lang wala kami ka seminar because of the pandemic. Pero every year may aragi kami sa procurement, sa basta and all kinds of seminars. Pero ang mga us to have experience, ang mga kagawad, they don't pay attention. They don't really pay attention. Siyempre, hindi man nila trabaho. Yes. pero sir, hindi pwede nga, hindi nila trabaho. Because, although nga hindi sila yagap trabaho manually, but they have to know. Siyempre, ako pay attention ko na. During my time nga kagawad ko, bisan may ko ga-attend sa mga seminar, pero gabukad ko yung libro. They have to learn man. Para kung kisa bala para bala kung mag-question ka or mag-kwan ka, may kwan man bala, may sense man bala. Kabay pa may sense ang question ko sa imo, no? Ma'am, lastly, may sugpong ka pang pamangkot okay na kung ano nga sahi ni isang reklamo? Wala, okay naman. Ang akon lang daya sir ang akon lang daya pag-intindi or pag-analyze ng mga amo na. This is purely politically motivated. Why? Mas nakabalo ko nga gusto ni sila kay Kap Noli, kay tungod nga most probably I don't know kung anong rason nila, but they have also ambition man eh. They have also ambition. Normal naman na sir. Normal na mag-ambisyon if you can, kung kaya mo man lang ya to mag-lead sang isa ka barangay, why not? That is not. The question is, paano mo na mahimo? Okay, diba? Ari pagid. May reklamo na sa CIDG dito sa Presidential's Office sa anong imo pag-entertain sila? Kung nagreklamo sila, kung siguraduhon lang nila nga ang reklamo nila, may basihan sila. Kiti so far, sa ako lang yung pag-intindi, wala gid sila basihan. Ay gusto na lang sa ila kung anong nakapta nila. According sa ila, amo nang ilang ang mga patay-patay. Hindi mo man na iya makuha niya. Wala man na iya sa payroll. Paano mo na iya masupport? Ang payroll, ang tao, kung lang tawon tagid ang tao, that is part of the administrative functions ang aton punong barangay. Because iya na iya. That's why di ba ang barangay kung kung ikaw incumbent punong barangay during the election, may edge ka gidya over them, over sa iban, because tao ang ginakaptan mo. Yes. So that's why man siguro si Kap ginahalungan niya ang mga tao niya. Because that is ang imo na iyang iya-alas when election times. Yes, okay. So hindi mo na iya makuha sa kapitan. Sige. Thank you, good ma'am. Lastly, si Ma'am Luz, kay kabalo ka, si Ma'am Luz, nagbulos lang gini siya tani mo, pero nadalahig pa sa kaso, no? Ma'am, ang imo na lang mensahe
sa mga utod tani nga mga barangay kagawas ket na-include ka diri because di ba na to ma-deny ikaw ang acting kapitan no? So anong gusto mong palabot sa buong gabi, ma'am? Ang gusto ko lang sa inalima, hindi na maayo mas matubang sa akon. Wala mas akong ginaano. Ang ginaayo ko lang sa ilang, nga buligan nila ako, kaya hindi ni ako permanente nga kwan. Ang akon nga, hindi man ni, ang akon balang natawag nga power is not kwan, limited na niya. Oo. Next month, why ka na Magani. Ti siling ko buligan nyo ko. Ti, sabat sila 100% mabulig. At ti, po sa nagkakatabo nga ini, daw ara man ko yung maipit man ko sa tunga. Nag-ara gid ang pangalan mo sa case. Ti siling ko amo nang ginayo ko sa ilang nga kung pwede uligan lang ko nila, hulaton na nila ang suspendido nga kapitan kag amo rin ang paghimo nila sa tanan nga gusto nila. Ako yung gayo sa ila. Ikaw nagsalo ka lang gid sinay for so that nga ang kapitan mapadalagan lang gyapon kay wala ang original nga kapitan. Gani, ang ako niya singko ang ako lang di makunan kag ang para lang sa kayuhan siling ko sang barangay. Wala na ko singko sa papungko kuya, wala na ko nagatan-aw sa masiling nila mga kolor-kolor. Ang kolor ara na gyapon. Pero ang sa ako niya iya, sa ako kauglingon sa pusoon kuya, ang pagbulig sa mga tao sa barangay Tangob. Ay, nabuligan ko na sila anay sa pagpa-intindi sa ileleksyon, karong buligan ko naman sa salain naman nga pagi. Thank you, Gid Kap. Ma'am, salamat gising yung time. Pasensya na lang kay ma'am, kaya okay naman. Halos na nandun na sa bata na man. Kung may kulang, balikan tadason nga gabi. No? Welcome man lang kamo di sa amon, Gid Kap. Thank you, Gid, sa inyo nga time. Thank you very much and, for accommodating us. Yes, ma'am. I am pretty sure taga-Tangob subong naka-monitor, Gid. Mostly bangod gusto man pamatian ang inyo sining side, ano? Salamat, may gabi kag mabuhay kay Ma'am Kap. Sige. Action firing line. Walang gina. Okay, sige. Sit down lang gid kadali, no? Ginendorso naton sa inyo mga action ang Life Extension Vitamin Okay, mabalik ko dugay-dugay ha, kay akomodahon ko na lang sila nga magwa man ang akon sining nga bisita. I'm sorry. Ang iba naton nga issue ay naton matakod tonight, pero sigurado ko busog kami kay ini nga case ang Tangob. Hindi na ni sa Tangob gakatabo ni sa iban man dira, no? As general kadamo sini gakatabo ti subong nang ihemplo ini nga hitabo diri sa barangay Tangob sa syudad sa Bacolod. Kag prangkang istorya na luoy ko kay Kapitan Los Atienza, no? Na butang lang gid siya sa ipit di nga anyways, nagpungko lang ni for the meantime tapos na apid pa sa sining nga kaso mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Salisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
kapusanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing Padayon ka mga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo ang DTX sa 500. Bata, no? Ari pagid ang Evergreen Herbal Capsule mga kaaksyon, no? Pero tip tayo siya tina. Mayang gabi lang sa kay Jose Mongcal Torilla, si Madam Hilda Catalogo Vicente Arama nag-monitor. Si Irene Ganti Juanites Pitua nag-monitor man sa Quintin Remo.
Si Ace B. Diaz, good evening, Action Radio. Happy viewing lang kami di sa may St. Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Si Caitlin Nang, Happy New Year. In advance, we wish you good health and good fortune. Salamat, gid. Inday Caitlin, ano? And Kong Hei Fa Choi. Para buwas. Sige, ang iban nga mga mensahe ay di ko gid mabasa na, no? Pasensya, gid kay medyo kulabos gid kita sa time. Ang 5 ka mga barangay kagawad sang barangay Tangoba, bukas ba nga ton sining linya kag ang Action Radio sinya. Pwede man kamo di kasabat, buwas man kung pwede kadto kamo di para masanagan ni tarantanan. Kag kabay pa masolbar ining problema dira sa kwan sa may tuwag sina barangay Tangob. Kay in the end Action Oliver, ang epektado diri pumuloyo nga ginaserbisyohan nyo sa agay kamoy kakamog da. Ang ginakabog nyo kung magserbisyo kamo kundi solhay. Si Arlene Nicole Jimeno, the best gidya Sir Bry kay naklaro yagid tanan nga question. Very well said gidya acting kapitan Ma'am Luz and treasurer sang Tangob. Salamat. Si Phoebe Chivar Islaw Araman. Sige, upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team, sa pagpanguna ng Action Rex Kantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Parson, Action El Rey Dotilio sa aton sini IT expert. Standby sa Action 8 Patrol, Action Eric Magbanwa, karon dugay-dugay dalag ko man nga mga balita kag mga happenings tonight. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action!